Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 4:48, Aksyon Radio Philippines, Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 4:45 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang kadamoon sang kaso sang COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas nagdangat na sa buong adlaw sa 15,568, 15,588. May ara sang 539 gid ka mga nagdugang kaso sa buong adlaw. Bago kadamo-damo gali 539 ang new cases sang coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 sa Pilipinas subong nga adlaw sang Huwebes. Highest number of new cases reported so far. Kaya muna ang kadamoon sang kaso 15,568 na magka-aksyon. Amo ning ginanunsyo subong hapon sang Department of Health o kon DOH. Ang kadamuon naman sang mga nag-alalayo sa mga adlaw mayara sang 92 ka mga nag-ayo. Ang kabagusan 3,598. Di ang subo-subo lamang maka-aksyon bagon mayara sang nagadugang man sa kadamuon sa mga nagkalabatay. Sa mga adlaw 17 na naman. Ang nagkalabatay, kabagusan nga nagkalabatay 921 na. Hindi sa gihapon mahibalawan kung malatubtob sa nugid ang pag-atake o kung peligro ng dala sa ring COVID-19 sa atong sa ring nasyon. Bantay kita sa gihapon, hindi lamang doble kundi triple nga paghalong para ining COVID-19 ang kagaw nga corona. Amat-amat na magbabay sa aton. Pero daw ay pasagababay. Daw na may anpagi sa mag-arangka diri sa atong sinenasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:47 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Petsa 28 sa bulan sang Mayo tuig 2020. Isa ini sa pinaka-importanting adlaw sa inyo ka-aksyon subong. Signifikante ning adlaw. Langot ini amo ang adlaw nang inyo ka-aksyon diri sa mikropono kakahanginan. Sa sunod sa nga 22 ka tuig, nabunag sa sining dutang luhaan, sa sining dutang natawhan. Ang inyo sa nikaksyon ng kalibutan, naton subong, medyo abnormal sa gihapon ang sitwasyon, pero sige lang, pagpangamuyo sa gihapon pagdangop naton sa mahal makako. Ang isa sa pinaka-importante staran, May 28, 2020, Huwebes sa Linong, ang sitwasyon sa Bacolod City. Kalabanan sa aton mga ka-aksyon, kalabanan sa mga tao labi na ang mga nag-edad sang 21 anyos panabo, kag 60 anyos pasaka. Ara sa gihapon nagatiner sila sinitag sa tagsa ka mga panibalayo kon puloyan.
Tangod sa ginapatuman sa gihapon nga curfew para sa ila. 24 oras ning curfew ya para sa ila. Pagluwas gid lamang sa may mga trabaho kag may importante nga ginagawi. Pero siling nga 21 anyos pa nabo, 60 anyos pasaka. Magwa kamos balay nyo, kadto kamo sa pampubliko nga lugar nga lagaw man lang, di na pwede. Ang dalagan sa nga tiyempo diri sa Bacolod mga kaaksyon sa mga hapon, nagatupa ang kasarangan lamang ulan, dalasang pagdulom sa langit. Pero wisik-wisik lamang, damo sa nagasiling nga ti mayad-mayad man eh, nga maka-experience kita sa nga pagatupa sa ulan para maka-gulugin hawa, makabulobangon bla. Ang mga katamnan, mga kahoy naton, mga tanom naton, utanon. Kay pilaman kabulan makaaksyon nga nagasuprar kita sang grabe, kagtuman kalawig nga kainiton. Una sa balita, una sa aksyon. Medyo wisik-wisik lamang pagtupa sa ulan diri sa Bacolod. Mabuot kag di mapintas nga sahi sang ulan ang naeksperyensyahan sang Bacolod noon subong nga hapon. Pila sa mga hitabo sa Bacolod, samtang nagaulan, nga nakakuha sang atensyon makaaksyon sang mga tawo. Dahil sa Bacolod, ang senaryo sa lugar, nga ginasiling tupad akong unhan sang Central Negros Electric Cooperative Cosuneco, ay may pila ka mga taong nakitaan ka nasiplatan nga nagapaligo sa ulan. Una sa balita, una sa aksyon. Way man na kaso, way man sang laying nga nagadumili sa magpaligo sa ulan. Pero ang sitwasyon sa buong makaaksyon lain. Ang pamangkot kung bala pwede ini, tangod sa gihapon kita nagapatuman sa ginatawag na social distancing. Kaya ang pagsoksok sang face mask, ang sasabat na kaaksos sa nga palamangkutanon, daw hindi pagid naton mabalaan tangod kung magpaligo ka sa ulan, basa ang lawas nimo, basa ang lawas ang tao. Budlay man ang agligo kasulan, sok-sok yung face mask. Una sa balita, una sa aksyon. Medyo may pagkapinasahi ini nga hitabo. Pwede ba na ini saway sa ato sa kapulisan? Pwede kiguro no? Ay kung basihan lang nato nang ini pagsoksok sang face mask, di ligo ka sa ulan, budlay to magsoksok ka sang face mask. Mas maayo nga kung nag-ulan, ligo ka mo makaaksyon, sunod sa balay nyo lang, sunod og saranyo. Pero kung mapaligo amo na mapakita ka mo sa puliko, pwede ka mo nga sawayon sa pulis. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo pala tuntunan action reports after Benison Lunes Tubtob Sabado. Mga mainit-init nga balita lokal, national, international. Mga balita hitabo nga nag-apekto sa ato sa nga nasyon, nag-apekto sa ato sa komunidad, kag sa ato sa nga sosyudad. Inyo ka-action na Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Dari kita sa mga nagapanguna nga mga Pangulong Dinalan, una kita sabahin sa nga balita lokal. May pila ka mga pagbalasa gyapon nga ginapatuman sa bahin sa nga ato sa mga kapulisan diri sa Bacolod. Ang Police Station 8 nagasakop sa Barangay Pahanukoy, singkang kag Barangay Tangob. May bag-o na naman nga hepe. Una sa balita, una sa aksyon. Ting nag-serve na nga hepe makaaksyon. Pilalangkas manaw kung inadlaw niya sa nga pagpangalagad, no? Galing kay manti, temporaryo lamang to. Tisubong bag-o naman ang hepe sang Police Station 8. Pati na ang Police Station 10. May pinapayahan ka mga backup police precincts o kung backup police station nga ilisan man ang ila sa nga hepe. Una sa balita, una sa aksyon. 22 ka mga Bacolod doon nga overseas sa Filipino workers nakapauli na sila sinitag sa kapulian. Subong adlaw, matapos nga makakompleto sang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Hilway na ng ila sa nga pabinsaron. Kag makaopod na nila ang ila himata o kon miyembro sang pamilya. Yang iba ni nagapangamoyo nga kabay unta ang resulta sa ila sa nga RT-PCR test mag-negatibo. Kay kon mag-positibo, hindi gid kamo noy inday kapuli sinyo sa nga balay. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba giniban sa nga balita sa bahin sang lokal? Sulodlan kag
guluwaan. Una sa balita, una sa aksyon. Entrance kag exit. Ang pagbukas ang pila ka mga establishmento kag mall sa Bacolod amat-amat na nga nagadamo. Ang iban nagatiid pa. Kung magbukas sila, ayhan may customer o kung may ganaron sila, manegosyo iri. Magbukas ka na kung kaya customer may kabinta. Di pa wise bangagwa mosni. Sa downtown area, mga mall, ang entrance, isa lang exit. Ang exit, isa man ang entrance. Ang mga customer mag-aksyon, kinahalat na rin sila nga maglinya para makapanghugas sang kamot paagi sa habon kag tubig. Kaya para sa downtown area nga mall, isa lang ang ila sa nga exit, isa man ang ila sa nga entrance. Antes ka magkasunod dira maka-aksyon linya ka anay, kaya may ara sang lugar dira nga dapat mang hugas ka nga may habon. Antes makasunod sa entrance nga nakuwaan man sang temperaturang imo sa nga agtang, kag dapat may ara sang sanitation. Ma-alcohol ka. Kung taas sila nat mo na, 38 degrees Celsius bingila nat mo. 38 degree. Init na nila nat na. Di ba si kung amo ng imo sa ding init sa imos ning lawas, dudahan ka na nga basi may sintomas ka sang COVID. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya mo na nga basta mahilanat ka mo, pa-check ka mo sa doktor na lang, di ka mo ala pagkalagaw sa mall, kaya di ba ka magyapon kasunod. May ara sang thermal scanner nga ginausar ang mga security guard on duty sa entrance kag exit sang mga mall. Kung matabuan maka-aksyon nga laba ang linya, dapat nga updan man sang laba nga pasensya kag Korea. Isa man sa mga namutikan daton maka-aksyon may mga tigulang nga hindi sige leon makasulod bangon ginapatihan nga senior citizen na o kung sobra na sa edad nga 60. Labi na ang mga wala bala sang ipresentar nga identification, ID, magapamatuod nga ang edad, wala pakalabot sa 60. Kung wala sang ID, kag kung ang nawong o kung hitsura daw senior citizen na, ay ti pasinsa lamang kay hindi gid sila kasunod. Nga paniguro man ang tagdumalahan sang mall mo. Kinadumalian pagkabay ang paglagaw sa mga senior citizen. Pero kung may ara ka man lang ID, nga pa matuod, gawin pagkalampot si Sinta, or hindi ka pa senior citizen, di ka na guro bulubod na yan. Kung may ka ID, di bulubod yan, gid ka. Sa mga merkado naman, mayara sige ni palimentar nga mga senaryo. Ang merkado publiko sa Libertad may duha lamang ka entrance kag exit agad mag-control ang mga tao. Ang observation sa mga kapulisan, yes. Positibo ang resulta. Nangin epektibo. Ang isa lamang kabalantayan dari maka-aksyon, ang pag-abot sang pitsa 1 sa bulan sang Hunyo. Base ang golpiyada nga hugada. Ang golpiyada nga pagbuliyada sa mga tao maeksperiensyahan. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi man siguro kay man halos taran-taran maka-aksyon nga mga ari diris Bacolod kabalo naman sa kung ano ang matabo umpisa sa Hunyo 1. Ano ba giniba sa nga balita sa bayan sa lokal, pinaka mga lugar sa Bacolod nagsuprer naman sang power interruption. Sa bantog nga tawag maka-aksyon ti brown out. Ang social media, partikular ang Facebook, nangin alagyan na naman sang mga Bacolanyo. Ako di pabot yung inasan ni pagkadismaya. Ang soktaray sa ginakonsumo liwat na naman nga namuduhan. Bisan ba nga subong temporaryo, naging paiway ang utdanay bangon sa COVID-19 crisis. Pero ang brownout maka-aksyon nalos kada semana nagalunta daw. Amo subong ang nagapalibog sa pabinsaron sang kalabanan ng mga konsumidor sa Bacolod. Ang luyag mabalaan sang mga Bacolod noon nga konsumidor anugid ang rason. Una sa balita, una sa aksyon. Dugang nga balita sa bayan sang lokal, pagpanagtag sang kwarta sa idalom sang SAP.
social amelioration nga programa sa ato sa gobyerno. San ugid matapos kag makulo kompleto sa Western Visayas ang Departamento sa Social Welfare and Development. Lagi sa direktor nga si Maria Evelyn Macapobre, may labing ulihing nga datos nga ginapresenta kag record sa mga hapon. Ang mga importante kag dapat isumiter sa mga local government units sa LGUs in isa-isa man ang pagtapos ang payout distribution sa unang nga trans ginatinguan man, pati ang preparasyon sa ikaduwa nga tagtaganay na munuhan man. Ang isa pa kaginabantayan ang mga ginatawag nga left out o kung amo ini sila mga benepisyaryo nga tudtuod nga kwalipikado apang wala malakip sa una nga tagtaganay bangod sa rason nga kulang ang pundo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang lista maka-aksyon na sa DSWD, pero ang problema, hambal ni pagkapobre, may lista nga numero lang. Kag wala sa ngalan sang benepisyaryo, ang kanamoon sang numero, man figures labo, number lang mo ni kanamoon ho. Pero ang kanabuon naman sang number nga mayara sang lista sang benepisyaryo nga lan sang tao, may ganik lapos tunga mo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ang matabo dere? Ang pagsaysay ni Macapobre pabati sa sari nga panatuntunan. Importante ni, kay halos kalabanan na kaaksyon sa aton dere sa Western Visayas. Amo man ni ginabantayan kon san ugid. Maumpisahan pagpanagtag sang second trans sang SAP sa pabangkot kung bala dayon o hindi, dayon na. Ni-order na gani si Presidente Rodrigo Duterte nga pwede na nga sugdan ang pagpanagtag sa ikaduwang nga trans. Ugaling hindi maumpisahan, tub-tub nga hindi pa matapos ang pagsolbar sa mga problema sa tagtaganay sa unang nga bahin. Steady lang ha. Sa nakabato na sa unang tagtaganay, pati ang mga wala makabaton apang kwalipikado, dugay-dugay pamatian ang tingog ni Macapobre. Una sa balita, una sa aksyon. Sabahin naman sa nga balita nasyonal, buhay eskwela ang DepEd. Hindi luyag sa nga face-to-face nga klase hambal ni DepEd Secretary Leonor Briones. Ang hambal sang Telecom, wala sa kanuman nga konflikto, wala sang disagreement, kag wala man sang kinahanglan debatihan sa anunsyo ni Presidente Duterte kag sa panindugan sang DepEd. Una sa balita, una sa aksyon. Ang hambal ni Briones nga ang ginsiling ni Duterte kag ang ngayon palayag sang DepEd, pareho lamang ang kaundan. Kung sa mga linuto pa, pareho lamang ang panakot, pareho lamang ang kanamitorn. Una sa balita, una sa aksyon. Ang siling ni Briones kon madayon gid man ang pagbukas sang klase sa Agosto 24, wala sa matabo nga face-to-face. Wala sa matabo nga ato bangay kag lapitay sang manunudlo kay estudyante. Pero sang Domingo ang DepEd nagsiling nga ang pagpatagayon sa nga face-to-face nga klase ang magadepende sa risk level sang lugar nga ginapatagayunan sang klase. Depende sa kung ano kadelikado, depende sa kung ano ka peligroso sang COVID-19 sa lugar. Di kung ang lugar makakason isa ka probinsya nga jutay lang gorong kaso, pwede goro himuon ang ginatawag nga face-to-face, pero may social distancing. Nagligad nga Lunes ang hambal ni Duterte kon maduruman. Lubos siya nagapamatok sa plano nga pagbukas ang klase sa Agosto 24 nga may physical attendance sang estudyante. Ang ginahulat sa nga publiko subong kung ano gid bala ang pinal nga desisyon. May klase o kung wala sa Agosto 24. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. 2 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Action Radio Philippine Standard Time sa mga gamonitor sa ato sa nga live stream temprano pa steady lang kamada. Manohon da ka mo dugay-dugay. Steady ka mo da kay steady man kami diri. Unahon tanay hibalo na nung observation sa ato sa nga patrol. Naglibot temprano pa with Action Jan Diaz.
ang sitwasyon sang trapiko sa Bacolod. Alos pila na alos taran guro nga mga salakyan nga nag-standby nagligad nga mga adlaw nakagwa na gidman. Pankon sa mga tao pa ang salakyan daw excitement, gaga-excitement maglagaw lang, magpanglakaton. Namo sa mga salakyan subong napasiblatan kita kay Naho. 503 Action Radio Philippines Standard Time. Action dyan sa patrol. Action dyan. Maayong hapon. Please come in. Action dyan. O, ari si Action dyan. Dalagyan Action dyan. Dalagyan kay daw ara ka sa kwan sa planeta nga Pluto. Una sa balita, una sa aksyon. 504 Action Radio Philippines Standard Time. Gasunod si Action dyan pero hina ang yasa ning pasok. Ari na si Action dyan. Plus tara siguro Action dyan sa mayong kulang. Action dyan. Happy birthday! Thank you. Happy birthday to you! Kabalo ka magaling magkanta. Thank you kay na. So daw na namin gitong may pagkabisaya gito ko kay na kanamit pa, no? Oo. Nanakam. Yan kay kung wala ka tonto, yawa ka to subs. Tisi pa parang bali alain ako no iyakay doy dito mag-one action mara. Rado yun ate ala ko pang ayos ko no. Ayos mo ko action mar, no? Anyway, mag-action karon nga po na to live kita nag-report diri mismo sa may provincial capital Lagun sa Tubang diri, no? Sa may dalan Lacson mag-action karon nga po na moderate to heavy, tubtob heavy nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Ang may experience yan sa mga motorista mag-action perti kagotok sa traffic sa atong nga mga dalanon sa palibot sang syudad. Even the area ang section mag-action sang dalan Lacson particularmente na sa may North Capitol Drive karon nga po na mabulubugat yung traffic ang may experience sa mga motorista although nga may traffic enforcers nga nahamtang diri abi nga muna naga-monitor ka na plastar kung sistema sa dalagan sa trapiko nga aton pagabalan o galing lang kahit basta mo sini oras kung sariin nga nagaginawa ang mga kaaksyon naton sa tag sa Manila ka matrabaho lahuman mga kaaksyon nga magdamo man perting volume sa masalakyan nga nagabiyahe sa mga dalanon mga kaaksyon especially sa mga mayor nga dalanon kaya na lamang sang dalan Lacson. Actually, in traffic situation nag-uumpisa hindi lamang diri sa may provincial capital Lagun bisan pa makaaksyon dito sa may Burgos Lacson paglabay sang patro bago lamang dirabaw dugay-dugayan man kitantis nga magkatabok lang puwa padulong diri norte nga bahin sa mga mismo lugar mga kaaksyon. Halin pa lang dito sa may Rizal Lacson, dire-diretso na Galo Lacson, labot kita rin sa may Burgos Lacson, tugtog sa may Catius Road, sa Bangga, dire lang pasulod sa may Land Transportation Office. Karon niya nga po, moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Although flowing ang biyahe sa mga salakyan mga kaaksyon, paduro norte nga bahig sang syudad, tugtog na magkalabot dire sa may 18th Lacson Street, diretso man sa may BS Aquino Drive, dire sa may Dalan Ramos Lacson, nga karon nga po, moderate to heavy man ang traffic situation. Yun andre kay flowing, no, dire-diretso ang biyahe sa mga salakyan. And light to moderate naman to moderate ang traffic sa mga salakyan. Ngalin dito naman norte padurong sur nga bahin sa syudad. But silingon ko naton dire plus sa aton tanan nga magkaaksyon, mas ligwa kag mas tawhay ang traffic kung going south direction magkaaksyon gikan dire sa may north Lacson area padulong dire magkaaksyon sa may area sa Bangga Rizal. Now magkaaksyon kung dito ka man padulong sa area diri sang Rizal panumdom sa mga motorista nga nagalusot from Locsin area makagson nga ginlain naman ang Lulutsandra. Naibaluan ang tunga-tunga diri sang Rizal ginakot-kot ginakonstruct kag may drainage dira nga ginakay o konsepto ang alagyan para makatabok ka padulong diri sa may Locsin Galo Locsin ari dilapit sa may Pedlari sa may Petron Dampe makagson subong ang alagyan naman diri sa tubang sa bangko sa RCBC. So hindi ka kinanglan nga mag left turn and then diretso straight.
Ang ubraw mo naman subong kung naling ka din sa may Luksin, right turn, then straight makakson pa doon ng Luksin area. Kaya kung mag-left ka, although may ara dala nga traffic barricade nga namtang, basi magbulasot ka sa may buho, kaya wala para dala natapos, wala para binal umpisahan, nasugudan, liwat ang construction sang drainage sa tunga-tunga sandalan Rizal mga kaaksyon. While dito naman sa area, talalupang doon. Kay man karon nga pon, ang area diri sang Libertad Public Market mga kaaksyon, pwerte kabugat sang traffic dra. Moderate to heavy to heavy, may mga cases nga bumper to bumper ang traffic situation sa may Hernaez, Margarita, Hernaez, Lizaris extension. Kay may isa dira ka building or establishmento nga ongoing ang construction. Ang ginagamit nila nga construction equipment, dagko lang ang salakyan nga halos ang isa kadalan mga kaaksyon na occupy sa salakyan mismo. Gin-check naton from police station number 6 kung bala may ari inisang permit ang nag-construct dra. Ang basang station number 6 may permit ng kuno. Rason ko nga, ang abiso nila sa publiko, temporarily, especially sa mga motorista, nga guwan taon ng anay, ang tuman kabugat nga dalagan sa trapiko along Hernaez extension or sa Libertad Public Market, kaya hindi malabyan ang isa ka lane mga kaaksyon. Ang natabo is ang lane nga para sa mga salakyan gikan east, padulong west, or na Sidlangan, padulong na Katundan, ang guwayan na halin ka din sa may backup 6, padulong Libertad, pasurog ka Libertad. One lane na malabyan nyo dra. Ang mga salakyan nyo rin Libertad, pagwadig to padulong backup 6, i-occupy man ang isa ka lane nga supposedly alaped sa mga salakyan nga gikan sa east portion mga kaaksyon. Ang tanan nga mga salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan temporarily, wala gin panugutan ang mga nagapapanaog sa ilaman nga mga gamit dra ko mga baligyaabi, wala man ginapanugutan temporaryo. Temporaryo man nga ginsiradan ang dalan sa may Amelia Avenue, Lizaris extension mga kaaksyon, kay wala sila nagapasugot nga mga salakyan maglabay sa may Margarita. Kaya kung maglabay ka sa Margarita, ang guwaan mo to na, amo mismo, ang building kung sa diin nag-ongoing karon ng construction, kaya nagapark dala sa guwa sang dalan, ining construction equipment mga kaaksyon. There is why nga hindi ito allowed. So according to the Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa Police Station number 6, ila temporaryo nga siladaan ang dalan dira, pero karon dugay-dugay, mga antis man din magdulom na gid kaaksyon matapos sa construction, mabalik na sa normal ang dalaga sa traffic sa mga lugar. Traffic situations are within this area. Quality sa mga puno, temporarily nga ginapili lang nato na magsinulod diri sa area sa Margarita Extension kasi ang isa din nakagasolinahan sila sa may babaw sikot sang Hypermart nagko-construct na sila subong, so coordinate man ta sa kay Chief Bitaw kung ini siya nga mga persona nga company na tupod na subong may clearance na sila, so on our part in reroute ang iban nga salakyan pagway gin paagi, so maka-deliver lang diri subong pag makaagi sang dalan mo ni siyang nagasulod ring handumanan ang mga natikip sa mga essential diri sa sulod ng Libertad. Kag nagapangumpra diri sa mga grocery store, so previously sa pasunod. Other than that nga medyo malabay naman sila. Hindi man sila kit para lalo nga mag-agi diri road na sila. So, ano sa Rizare? Bali, Rizare extension sila mga diretso. Hindi sila makaagi diri sa Margarita Extension at the same time diri sa Amelia Lapos dito sa Lupisay na. Pero sa may Hernaez traffic dito sa buong sa may ginakonstruct. Oo, ako na dahil sa may PD Permart, so gimbutakan naman natin dito kayo na isang additional nga police na ginapot pa lang nga din sa training center. So far, ang kwantira, ang mga double parking na natin na sa Subong. Sa station na sa Libertad mo sa Subong? At as of now, medyo maulano ng Libertad. Expect kita nga daw dito tayo nagkapaninda Subong, pero siguro tigurnis puwas. Isa pa siguro sildong time. So, expect kita mas madamo-damo ng mga tao na kadto dire plus factor po ng delivery pala sa mga naglain-lain yung mga produkto coming from the south kagang dito man mismo sa Negros Oriental, no?
kay amo na sa expected rin nga nagasulod. So may mga road plan naman kinatira nga para hindi mag-congested ang whole liver. Action Master Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa Police Station number 6 sa pinakalang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang pagabalan sa palibot naman sa Liberty Public Market. Lakit na si Adela Sandalan na nai sa muli nga purtigid kabugat ang dalagan sa trapiko karon ginamang nga hapon. Sa totoran nga mga kaaksyon, kaulano ng panahon ang masakit of course na pitgig prone gid sa aton tanan. Dapat naton proteksyonan ang ato naman nga ikaayong lawas. Kung nabudlayan kita mag-inom sa mga tableta sa giban pa, diri kita magkaaksyon sa isa ka food supplement pero liquid siya. Magamit sa CL-Pito-Pito, petigramo man sa mga herbal products, sa mga extracts na makuha naton, mga benepisyo, gikan naman sa CL-Pito-Pito mga kaaksyon. Pero tandaan na gud makuha naton ang original nga benepisyo ni kawan, ang mga peke nga CL-Pito-Pito, ilabi na ang ginabarigya, ang ginasulod naman sa mga mineral plastic nga bottle, kag arab na sa lapad nga botilya. Magbakal sa CL-Pito-Pito sa mga suki nga mga botika, kag mga authorized dealer mga kaaksyon. Tandaan, laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, unang sirto sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado,
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Sa aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood dira, sa mga diabetic, aton masamay ginarekomendar Panyawan Herbal Capsule with mangosteen, hindi mapauli si iban ang milagros mga kapsula. Simple nga tawag sa ato na minisa ang manunggal. Masolusunan gid ang inyo sa nga problema sa ikayo lawas plus ko nagapalang luya inyo sa nga lawas. Tiyempo sa mong daw di man sindihan no, may paang init kag may pagtupa sa ulan. Isaga luya man lawas ninyos na. Panyawan Herbal Capsule with mangosteen, tilawi, bangod damo na sang mga nagpamatuod siri. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Kag sa iban pang butika sa inyo lugar, magluwas sa Panyawan Herbal Capsule, yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment, Panyawan Herbal Capsule, taran himo sang SED Marketing. Una sa balita, una sa aksyon. May pila ka mga OFWs nga Bacolenyo, nakapulit na gitman sila sa ila sining balaya matapos nga nakakompleto sang mandatory quarantine. Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Action Dale sa Action Dale. Mayong hapon, please kabin. Las 5:20 sa monitor sa ato sa ding live stream samtang inhulatang ato sa ding City Hall reporter Joseph Ruiz, Toto Joseph Ruiz, no? Si Jane Mari Huang, thank you kay Kasatari mo sa Novea, kay Jade Pastera, kay Toto, kay amigo Benji Bantong, salamat sa inyo sa naging padala nga mga mensahe, kay Kasa Arnold Belio, salamat gid. Okay, Kasataman Vilma Henovea, inablos ta Dona May Henovea Dindolan, Rodel Alfonso, Kas Efren Henovea, thank you sa taran-taran nga mga ginpadala ninyo sa nga mensahe sa aton. Lorna Cano Nego, Renabel Gamboa, thank you. Allen Tras Porto, thank you gid. Sa Barangay Kubay, Basville, Barangay Kobay, si AJ, Joy, Len, Tatay Moroy, Nanay Leti, Mama Edna Lapar, Brod Budoy, Alex, always monitor man bayako, Inday, Rulina, Transporto, ga monitor ged. 521, Action Art gali subong ang Bacolod City Hall. Sige. Renabel Gamboa, ano mo sir si Cesar Henovea? Si Nong Cesar. Nong Cesar daw kasin lang ni Father. Jose Mongcal Torilla, Renabel Gamboa. Thank you Renabel. Kay Ruz Flaky, good PM Negros, be safe everyone. 522, arena sa Bacolod City Hall, Action Art, may hapon sa report, please kabin. May nga production na Marlon, nag-graduate na o natapos na ang 14 days quarantine sa 22 ka mga OFW nga marumduman second batch so iyan sa kay Councilor Israel Salanda nga nag-abot rin sa Bacolod. Kainan may graduation sila nga ginhimo
kag isa-isa naging pangdulong ining 22 talan ka mga OFW sa ila tagsa ka mga panimalay. Now, sunod diri kay Salanga, ang problema lang galing subong, ini good news kay artist na puli ng 22. Subong adlaw Akson Marlon, way isang trip halin sa Manila, sakay sa barko o kung aeroplano man, pero ang initial nga information nga sining nga namaton, buwas may ara sang mga OFW nga magasakay sa aeroplano kag barko nga magaabot diri sa Bacolod. Isa pa gid sa problema niya kay hindi pa mahibaluan kung ano oras maabot Akson Marlon kag kung ano kadamo liwat nga mga OFW. Same gapon nga problema. Same gyapon siling niya kabay pataning hindi man magpareho sa tunagiga kinagabot sa airport tuwang Gambina. Ano pa kaagahon na kag nahimos kag naplastar ini sila sa ilang mga tululugan. Although nga ang ginahimo sa city subong nag-contact na sila nga daan sa mga tourist in kag hotel nga available. Pero kabalong Akson Marlon may kon ma-sure mo na nga mo gini oras. Kung kaisa ayawan ko sila pamukaw mula sa mga tourist in kaya kunway man lang siyang nag-check-in nga mga guest kaging reserve na sa city di may lang na permi kon ang caretaker na nagabugtaw pa bla. Kaya mo nang isa sa mga problema sa gihapon sa komitiba no ni Councilor Israel Salangang which is ang ginawiyatan niya mo ni ang committee or action team on returning OFW o kon ATRO. Ang matapos sini until May 31, kumo tatlo pa man kadlaw ni nabilin, samtang wala pa nagabaton ang IETF diri sa sa Bacolod sa guidelines kung anong matabo iya in kaso nung magabot ng Hunyo 1 sa diin dira ipatuman ang modified general community quarantine. Siring niya ang maabot sining nga mainadlaw na mga OFW halin sa Metro Manila magapaidalom sa gihapon sa mandatory 14 days quarantine unless nga may earlier nga notice o kon information kag kopya sa guidelines nga ipagwa ang National IATF. Actually nag-meeting sila nag-meeting sila 2 o'clock nag-umpisa sa hapon pasado sa IATF. Why pagid kita nagkaku-update kay Vice Mayor Elcid kung lalo lang resort man sa gibitingan nila sa mga grupo o kung sa miyembro sa IATF. Kaya rin parehat ni Councilor Saranga no, sa aton sining pag-interview. Wala information so far sa buong adlaw pero tomorrow may na-expect ang mag-abot. No? But this morning, may ara sang nag-graduate yung mga OFW sa atin na nag-abot May 13. So, meron kita naka-22 ka mga graduate sa Gina sa aga. Agin endorse lang natin sila mga kabalayan no, from the quarantine center, padulong sila kanya-kanya ng mga panimalagin na dulong natin sila. Buwas, Councilor, pila kabilog yung na-expect? May ara kita initial info kon mga pila kabilog? Wala agad, wag kita information. Ang kakatapos yun tanan may mga negative result dito, ginatipo nila and then gina-schedule nila flight ng barko. No, may, in fact, may information niya duwagid may flight yung may tugo nga maabot tomorrow. So, why kita accurate gid nga number kung pila gid tomorrow but all in all, since nag-start ang atong repatriation, niyara na kita 370 ka mga OFWs nagpuli. So, available gid no, ang aton yung mga quarantine centers ready kita diri. Amo lang kita, at least nang hindi lang matamang, gibla ka gabi gid like what happened the 2 nights ago. Balo kami nila diri mga 9:30 na, 10-11:30 nagabot, so may difficulty kita sa pamukaw, no, pagbukas mga quarantine center natin mga first intention. But number-wise, so enough pagit. Why pagid guidelines, no? Nga nabaton nga pwede na lang papulion kung may negative result or i-undergo sila sa mandatory quarantine? Wala pagit so far. Dapat meron sila gyapon sang i-quarantine sila gyapon, i-swab. Pero gahulat mo kita sa advice national kung anong ilang update. But for now, di ma-observe yun yapon sila. Para nila po di ma-observe yun yapon sa mandatory 14-day quarantine sa swab test. Aba na Akson Marlon, ang parayan ni Councilor Israel Salanga ang Chairman Committee on Action Team on Returning OFWs o kon ATRO. Balitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tayo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ara gyapon ang problema, no? Ang nabalaan lang ang pizza kung saan o sila maabot. Pero ang oras gani nga pag inabot daw di pa tanto klaro. Kaya ginahimo dari maka-aksyon sa ato sa lokal nga panguluhan, surad man ako na probinsya. Amo na nga adlaw, temprano pa dapat plastar na sila dito sa bahin Sang Pierre o kung sa airport. Ang guas ni maka-aksyon daw paanaro na lang sa ato sa ding local IATF. Ang ili sa ila sa kagulingon nga amo na permeng matabo. Bantay ka na, ulat ka na sulod sa pilang oras, pag-abot niya mo na balaan mo na kung anong pilang kinamoon, kag sino ang Bacolod nun, sino nagapuli outside Bacolod. Pailong kung may available o kung bakanting hotel o pension houses, nga pwede dalaan sila, pero kung why gani, ang matabo, why isang choice bilin na dito sa airport, dito anay palipas ang gabi, kulaton nga mayara sang bakante. Mag-DTX 500 kamo anay maka-aksyon, kidney problems, wala isang problema. No problem, magudara ang DTX 500. Damo sang iban pa sa nga mga health benefits nga madala sa ato sa nga lawas. Ang DTX 500 pangontra pa sa mga toxins. DTX 500, kung mayara ka mo sa dugang nga palamang kutanon, mas maayo kung pag-angot ka mo sa bahin sa Kalusugan ya.ph o kung Kalusugan Facebook page. DTX 500. Una sa balita, una sa aksyon. 5:29, buo ko lang na ang ikaduwa nga batch sa ato sa commercial. Sa ato sa nga pagbalik, pabati ko ha, ang palayag ni DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre. Angot sa sining listahan bla sa ginatuwag nga left out. Mandamo sang nagareklamo nga para sa ila, kwalipikado sila nga makabaton sang tidiri sa aton 6,000 pesos nga emergency cash assistance o kon subsidy sa idalom sang social amelioration nga programa sa ato sa gobyerno. Pero natabo makaksyon, waay malakip ang ila sa nga ngalan. Tinagambal ang DSWD kung kwalipikado giban sila aber padalang listahan sa ngalan nyo. Tiara na, may inisal na listahan gin padala ang LGUs, ang pila ka mga local government units diri sa Negros Occidental kag Bogos nga Western Visayas gin sumiter na dito sa bayan sa DSWD. Kaya ang DSWD inang listahan na hindi po sa lingon nga ang alan nyo gin lakip to sa lista automatic makabaton na kabosang ikaduwa nga trans niya kon 6,000 pesos nga kwarta kaysa laon pa na daw ka-fave lagi na sala bla. Kaya submit pa na sa Department of Finance kag sa Department of Budget and Management. Isa pa ka problema kay sa kadabuon sa mga gin someter nga lista ang kalabanan tuway sa ngalan sinobing tagaan mo na kung way ngalan man. 5:31 Action Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio Bacolod
man sa gihapon, padayon aksyon radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pampa-alerto sa ato sa paminsaron, pabakod sa ato sa resistensya si CL-P2P2. Sa bunga tiyempo, ang balita sa COVID-19 may dala ini sa gihapon sang peligro sa ato sa nga ikayong lawas. Mag CL-P2P2 na. Sa mga nagakonsumo ng daan sang CL-P2P2, sige-sige lang. Kagahalong kamuha sa mga nagabaligya sang peke nga CL-P2P2. Inang ginalibod. Laban-laban piki na ang original arang mabakal sa mga masaligan nga butika akon farmasya. Si CL-P2P2 laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang DSWD Region 6 maka-aksyon paagi sa kay Director Maria Evelyn Macapobre, may ara sang labing ulihi nga datos nga ginapresentar. Galing kamanti kada Lunes kag Webes na rin sila. Nagapatayon sila sa ina sa nga virtual press conference para nga i-present kon nano ang ila sa datos, ila sa ginahimo, nano ang pwede nila sila masabat sa pamangkot sa mga tao kag sa mga media, angon sa nagapadayon nga sa payout distribution kabati malawig-lawig pa rin. Kay may ikadua pa nga trans nga pagpanagtag mga ka-action plus ang original, ang una nga 18 million ka mga families, low income families gindugangan ni kabay sang 5 million sa mga 23 na ni sa second trans por hindi ka masiguro amo na kadamo nga matagan taran-taran kabanti estimate lang na pagbada-banda lang na ang ginatawag nga left out sa nasiling taramo ng listahan sang mga dapat ilakip kag nagapati nga kwalipikado man nga makabaton sang tag 6,000 pesos sa ikaduwang tagtaganay. O galing kay ang ila sa nga record nagapakita nga ang listahan sang left out families nagabot na sa ila taladapan 196,826 no 196,826 ang kadamoon o galing hambal ni Macapobre.
ang iban di way ngalan, way lista lang man numero lang, pero way ngalan sang suppose nga beneficiaryo. Ang may ngalan, 87,073 lang. Tiyo, way gani katunga sang 196,826. Anong explanation nano ang pagpatag diri ni Direktor Macapobre? Based on our record, we now have 196,826 left out families. Pero, numero lang ito. Ang may pangalan lang dito out of the 196,826, ang may pangalan lang ay 87,073. Kaya dito, anuhan ko na naman, i-remind ko na naman ang ating mga LGUs. Hindi po mababayaran ang numero lang. Kailangan natin ng pangalan. So please, meron ng memorandum sa inyo, si Secretary Anyo ng DILG, ipasubmiti sa DSWD ang pangalan ng mga assessed and certified as SAP eligible. Ito po ay permahan ng inyong local social welfare and development officer and then approved by the mayor. No? So ito, ang mga pangalan na ito, ang ating i-endorse sa DOF at DBM dahil ito yung hinihingi nila. So, pag meron ng pasabi, itong dalawang ahensya na deadline na talaga nila sa pagtanggap ng mga pangalan, yung mga walang pangalan, wala na kaming magagawa doon. So sayang dahil kung i-ano natin yung 87,073 lang versus the number na 196,826, malaki ang diferensya noon. Una sa balita, una sa aksyon. So kinahanglan di tara paghulaton pa nga maghambal ang Department of Finance kag Budget and Management nga hindi na deadline na di na pwede nga makasumiter kamo sang listahan sang left out families di tara paghulaton kay kung mag-deadline na ang nabaton nila to nga mayara sa ngalan, posibilidad amo lang to ang ina sa nga i-honor, amo lang to ang posible nga makabaton sang 6,000 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Anong natabo nga problema man nga iban ang kalabanan no ay niya sa ngalan na numero lang, ano ginisip lang ni? Kasi ituod mayara sang kinapuloplan sa pabalaha ginasulo siguro gina nga ang listahan sang left out families nga gisumiter ang ngalan tutuod gid nga beneficiaryo. Ang LGU kabalo naman na siguro sa ila sa nga sarang himuon. Ti adlaw-adlaw maka-aksyon si Director Macapobre naga-remind gid ina sa mga local government units, mga official sa barangay, kag mga tawo nga concerned sa saring tagtaganay sang SAP 541 Action Radio Philippine Standard Time. Dennis Richard Tibor, good afternoon. Salamat gid. Maria Lisa Himoranyon, thank you. Amor Inday Kinyones, kabay matapos na ang virus, kaya importante makadiscovery sila sang bulong. Thank you. Aldrin Limaco, thank you man. Jeremy Malupay Luxin, salamat. Edith Diose, salamat. Chona Aldea, sa Task Force Dragon, sang Bitaw, Hamalya, Gabaritor. Edith Diose, salamat. Christian Roa, salamat kid Christian. Monica Dicena, Carillo, Ronnie Basa, may mga panag sa Marlon, Lagran Halakarluta, Great kay Agnes, Andre Kagananay, Lydia, si Don de Blanca, salamat Don. Kay Sister Tara, no? Kay Neneng, Marden, Lo, Roland Montaño, salamat. Rolly Samiliano, happy birthday, salamat kas. Happy birthday, okay, salamat Ped, sa tanang mga nagpadala sa ila sa mga mensahe, si Pangging da, bao, salamat Gid. Rafael Caceres, oy, salamat, God bless, salamat Gid. Rinaldo Poderoso, kasata Efren Hinovea, gatamyaw magkatagalik kay Tiyoy, kay Choya Puloy, no? Kay Tiyoy ta Emilio Hinovea, birthday yaman, subong, happy birthday Gid. 542, stay healthy, live better with Life Extension Vitamin D3.
ang pag-maintain naton sang healthy level sang vitamin D3 nagabulig papagon sa ato sa immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo sa risgo nga matapikan kita sang anuman nga baliti ano kung masakit labina ini makamamatay nga cancer. O galion pagtumar sang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines Heart Diseases Life Extension Vitamin D3 makabuligid. Isa lamang ini sa damo nga produkto sang Life Extension Philippines. Mas maayo kung makakadto ka mo personal sa ilang sa nga klinika o kung opisina talatapan. Nahamtang sila sa may GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Dari sa likod lang man, unahan lang sa Action Radio Bacolod. Sa mga wala para kakadobla, pwede ka man magkakadto dari direkta sa Action Radio Bacolod. Pangitaan nyo lang ko kay Tuyad na ka mo pakadto dito sa mga klinika sang Life Extension Vitamin D3. Alas 5:43 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalap na. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:47, medyo nagagom-goom gyapon nga ato sa langit. So halong-halo lang sa may nagaplano pa magwa kami importante bilang helikoton.
Dala ka mo sang sarang makahatag proteksyon sa inyo sa nga lawas. Kay Maninay Harrieta Chong, thank you gid sa imo sa digin padala dali ka mensahe. Thank you kay Chiley sa Hinovea. Salawat, happy birthday man na kay Emilio Hinovea Sr. Na kay Choy Emilio. Rolando Montaño, salamat. Yvonne Boyceser, thank you. Kenneth Valencia, salamat. Daya si Dina Casabuena Rebentas, salamat man. Amalia Canieso, tamyaw ko lang nanay ko Joseta Villacruel, kagachay Jelly Spartero, Joey Spartero, salamat. Okay. Makati City si Edith Dios, Franklin Tiloheyo, Araband. Amal ni Edith, pamilya ko sa Mamayla City, Bolneo, Hinelia, Serafika, salamat. Okay. 5:48, Action Radio Philippines Standard Time. Balikan tayo ato sa Riga Patrol. Dugang nga balita na tipon ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report, please come in. Action mamay nga po sa liwat kag sa atong tanan nga mga ka-aksyon kay ina sa ug tunay baluan kag na-eksperyensyan hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod kundi bisan pa sa pila ka mabanwa kag syudad diri mismo sa probinsya sa Negros Occidental ang mabaskog nga paglabo-bo abi sang ulan mga ka-aksyon kag lakip man ang mabaskog nga dupoy-dupoy sang hangin but silang bubong ulan may dalapig nga hangin nga kakululbaan aksyon ma'am na sa mga area nga mabukid abi nga kusiriin na itong hangin. Karon nga hapon aksyon man nakabaton sa report ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office ng Sunod sang Bago nga kapin 41 ka mga puloyan ang nagkalaguba aksyon mar bangod sining pag-ulan nga nagluntad karon nga hapon. To be specific, may ara siyam ka mga totally damaged, kag 31 ka mga partially damaged, duwa ini ka mga barangay. Sa area sang barangay Malingin, may ara 7 ka mga totally damaged nga puloyan, kag may ara 22 ka mga partially damaged. Sa barangay Antipuluan, may ara 2 ka totally damaged, kag 7 ka mga partially damaged action mar. Sunod sa itong ipagpaging-angot kay Bago City Local Disaster Risk Reduction Management Officer Dr. Nori Jean Ortizo nga ang pagbubo ka mabaskog nga ulan takna alas 12 kay nasang ugto tubtob launa sa hapon. Nakabaton sila sang report nga may mga na-damage o kunabi ng kalaguba nga pulian mga takna launa imedya na sang hapon kagilin man nga nagpadala sang mga ambulansya kag pila ka emergency responders ang LDRMO sang Bago agod nga ma-check ang kaimtangan sa mga pumuluyo sa mismo nga lugar. Dito nagtan nila may pila ka mga persona nga nakaangkod sa minor kapirasan sila kalawasan kagilin man nga gilapatan sa pagbulong. Apangti ang nag-welcome nagbungad to sa ila ang mga nagkaraguba nga mga puloyan. We'll talk about nagkaraguba nga puloyan. Ang mga atop nagkarakakasaksyon mar, ang mga pader nila nagkaraguba. Totally damage but silingon pating salog ang pader way nakita action mar nagkaralupad pero ibanti of course magamit pa Manila kagin pang tagpit-tagpit kagin pang kayo. Sunod diri kay Sir kay Ma'am Ortizo nga girelman nga nagpadala sang bulig ang DSWD sang syudad sang Bago lakip man si Mayor Nicolas Yulo nga nagkuha na siya sa nga impormasyon kag ginalauman diri posible makatagman sila sa pinalsal nga bulig o kun ayuda sa mga apektado sining nagluntad man nga kalamidad karon nga adlaw. Hindi pa matumod subong sang local disaster kung pilagid ka pamilya ang apektado action mark kay ongoing pa ang pag-gather nila sang data. Ang natabo diri wala sa mga evacuate action mark o wala sa maging evacuate kay ang mga pamilya nga totally damaged ang ila pulian sunod kay Dr. Ortizo ang mas gin pa kamaayo nga magtener sa ila nga mga himata no dito na mag temporary nga mag apoyo sa ila mismo nga mga himata. Ang iba naman nga mga partially damaged ang ginamatamat nila kayo tubtob sini nga mga tinion. So nakapigangot na ang lokal nga gobyerno sang Bago sa may LDRMO para sa mga bulig pag nila mo tubtob sini nga gabi para ma-secure ka ang kaimtangan sining mga pamilya nga apektado action mar. Epekto action dyan sang baskog nga ulan kag nagbaha sa lugar? Wala nagbaha ang hangin kag busong ulan action mar.
amo gina ang nakaguba kay last time to naligyan nga adlaw Buhawi I think naglabay sa isa ka barangay dira nga may pila naman ka mapuloy-an nga apektado man no nga nagkalaguba man subong adlaw amo naman ninatabo sa may sulad ng Alsang Bago sa gihapon Action Marlon. Sige. Aris Dr. Ortizo sa itong pagpakigangot. Tulungan. Kaya kami po nagpag-damage kag main pang kag-damage sa upet. Okay. Ang manguhin nga kita sa naman po kag-damage sa upet kag pati po pang kag-damage sa upet. Okay. 7 and 22 sa Malingin, ma'am, no? Oo. Pero pinatunilot naman sa Antipolohan, ma'am. Oo, ako kag-damage. 9 ang kag-damage. Okay. So, bali 11 houses. Oo. Ma'am, anong natabo, ma'am? Nagkitahangin lang din siya or may pagkabuhawi siya? Pagkabuhawi ka na hangin sa Wellmon. Oo. Ito kung nag-isip na mo ng report nila na yung kada Thursday na pilon na iparadala kami kayong sample na mo, nakadispatch kami sample na mo, padala kami yung mga ambulance. So, palit ka, ang mga napatrakan man yan. Then, nangyari kami sa gasnet, ang isa na nilipin yung magpadala kami. So, handa sa damage assessment. Okay. Then, nakakadiliga mo kami sa DSWDO for preparation of relief assistance. Pinahulak naman ang barangay para mag-submit sa nilang official report. Para naman basihan ang amon financial assistance. Okay. Ma'am, may in-evacuate na, ma'am? Ang mga affected family po nasa-evacuate. Ang mga total damage kasi meron lang sila mga relative nasa Pagpapalay na nila. Okay. Ang mga total damage ang iba nagtubos na kayo kahilat ang ilang mga balay. Ma'am, may data ka mo? Mga pila yan ang estimate na nga family affected, ma'am? Ang mga sa report na nariho lang sa pulit ang amon nga mo. Okay. Oo. Iwan mo sa ground. So, manabatayan si Dr. Ortizo, Dr. Norigen Ortizo, ang LDRMO officer sa sunod mismo sa Bago. Sunod naman rin, kay Bago City PNP Chief of Police Major John Joel Batos-Batusan, nagpadala naman sila sa mga kapulisan dito mismo sa duwa ka mga barangay, particularmente na sa mga lugar nga apektado siling paglasla sa mabasog nga ulan, kaginubdan sa mabasog mga angin aksyon na marka para mas-secure ang seguridad, ang kailwayan, labi sa palibot sang area, kag wala na may may mag-take advantage sa oportunidad kag may pagpangwa abi sa pila ka mga kagabitan sa area karon man nga hapon Action Marlon. Amo nang balita magikan diri sa bato sa aton tanan nga mga kaaksyon tanda nato sa mga panahon ato kay lawas ang pinaka-importante gid mga kaaksyon. Sa mga nagabukol-bukol sa inyong kalawasan about yung aton dala solusyon safety gid lamang. Magtumara sa matagadlong nga tanan sa Zantong Plus Gold kay ang Zantong Plus Gold mas epektibo, mas garantisado kag of course very affordable. Mga kaaksyon inihimo naman sa pila ka mga extracts nga mga herbal plants kag epektibo kag garantisado basta pamalatian ang aton pagamalan. Ano pang ginanot yung magbakala sa mga botika sa Zantong Plus Gold, epektibo, garantisado, very affordable ang presyo. Rekta sa patrol, naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Aksyon John. May halit gali ang pagkatupa sa ulan ho sa hindi labang dari sa Bacolod. Kuna si Iban sa mga banwa man kag surad sa Bago, may mga naghalalitan to nga mga balay konpuloy-an ho. Kabay pangaway lang sa nahalitan nga lawas ang tawod. Ruel Wanyari sukseda ga monitor manda. Salamat gid Toto Ruel. Along lang kamo subong kay mat-amat na nga tupa ang ulan nga may dala nga baskog nga hangin. Sara Escoban, matamaton talang padala sa mga mensahe. Ang iban di ko na malabutan siguro ang mga mensahe ninyo kay basikon malabutan ta sa ato sa nga oras pala. Anyway, salamat gid sa inyo sa nga pag monitor Chay Ilagan. Salamat. Jocelyn Aresivita Ulak, Rejan Tan Villalon, salamat. Nald sa Parcon Ligarde,
Roland Guarino, Sherlyn Babes, Johnny Villarante, Shirley, okay, Heaven, Minda Damen Minda, Monitor Kawayan, Heaven, raman si Jimmy Amelia, Imamaylan, Jocelyn Calamaan, Jen Soriano, Judith Calves Pamposa, Ryan Karomayan, Jen Rowa Acosta, nababakuntani sang mga luyag ipamangkot na mga ka-aksyon naton ho, angot sa sitwasyon subong sa Negros Kagabakulod. Kaling kay kulang-kulang permit siyempo naton, pero okay lang, salamat sa pagbonitor ninyo. Leto Dayap, Sparky Beth Agni, sa liwat kay Maninay Harrieta Chong, Sparky Beth, okay, Joseph Pacifico, para si Sparky Beth sa Gardenville, o kabarangay tadara sa bahin sa nga barangay tangob, taran-taran nga mga taga-barangay tangob, nakmustak mo na, gaulan mo na sinyo. Along kita, Sherilyn Oro Javier, Evelyn Nipo Moseno, si Tini Garcia, Toto Benji Bantong, Nicota Benji, Harold Malacaste, shout out lang ko family Malacaste 558. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ibang balita ay tabalaputan tutok karon sa action firing line with action na Brian Morden, las 6 media top 2:09 isang gabi. Kay Kasata Boboy Belio Alfonso sa Alak 5 member hambal di Toto Boboy. Sa Boboy Oscar Nadado Jr., Oscar Nadado Jr. Tamayo, Boboy Alfonso Belio. Ga-monitor mana. Salamat kita. Sa ibang dari nga nagkapadala sa ilang sa ring mensahe, salamat kid. Di ko na maisa-isa ni kay damo sa mga bases kaya padala sa ato sa Denga Communication. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo pala tuntunan Action Reports after Revolution, magabalik na naman, boss. Ang palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Temporaryo naman nga biya, hibay kita boss. Among magyapon nga oras, among nga istasyon dari sa DYEZ Action Radio Bacolod. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Sa ato sa nga technical control, Action Henry Spolgar with Action JM Baikin. Ako naman, Action Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod